Komentaryo. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:21. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa siling adlaw sang Huwebes. Yari kita sa ika-14 ng adlaw sa bulan sang Enero tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan okslang? Kamat-amat na digamo sa palanyagahon ta dira kung wala pa pagamat-amat na kay
dugay-dugay tig Palanyagana. Ang iban gani daw nakatapos na eh. Sa sining adlaw mga ka-aksyon, liwat kita nga magainop na na upod ang ma-report sa aton sining mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod, plus ang iban pa nga mga local and national issues pagadalong tapag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Daway pagid ka lugar robotwa si Haring Adlaw kay na nagrobotwa siya. Pagkadugay-dugay mag-uom naman siya. Ay, puwerte. Okay lang naman kung wala lang sang ulan. Magamo lang yung tiyempo, okay gid, no? Kamusta nga to sa mga ka-aksyon diri sa Bacolod kag Negros Occidental sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa siyudad sa Bacolod? Hindi gid kita magsalig ha, dapat naka-social distancing, face mask kag face shield lang kita mga ka-aksyon. Apisar nga nagnubo ng kaso diri sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental, pero Negros Occidental daw ay paiyaga pahimunong man yan, no? To digits pas lagyapon. Mayara kung kaisa nga single digit. Pero ang kalabanan gid ga double digits pa sila. Ay, puwerte. Sige sa mga ka-aksyon tadira dapat i-implementar tagid ang health protocols para man sa aton sining kaayuhan tanan. No? Sa mga ka-aksyon tadira sa mga kabanwahanan kag kasyudaran sa probinsya sang Negros Occidental, kamusta iya kamo mga ka-aksyon? Subo-subo maning balita gikan sa Banwasang Kawayan hodla sa Barangay Yaw-Yaw sa Purok 1 matapos nga ginlaslasan sa liob sang kaugalingon sining bana ang isa ka asawa, Sus Mario ni Sigarapon Santissima. Tapos nagpalagyo pang bana, tubtob niyan ginapangita pa sang kapulisan. Aton hibaloon karon kung anong latest nga report gikan sa Banwasang Kawayan kung bala nadakpan ning suspect o kung nag-surrender na sa mga kapulisan ta mga ka-aksyon. Grabe man na muning kapiuton nga daan sang sitwasyon amo paningga kanapo. Dapat ipaiway tayo na ang mga bagay, ang mga pagluntad na sang pagsinabtanay, no? Kay kabudlay din katama sang sitwasyon. Amo na siling nila bisan pigado lang kagway lang balas ang sablag ang paginuptanay okay gid na, no? Wow, kung kaisa man ni do hindi man mapaiway sa ngaton sining mga kauturan, no? Sige sa Oriental side, kamusta kamo ya dira mga ka-aksyon? Way pagid chance kay si Gob Lacson kahapon nagpalayag kagang mga alkalde ngalang-alang pagid buksan ng boundary sang Oriental kag Negros Occidental para sa mga dipasayrong salakyan bala. Tikay do gakabalaka pang Negros Occidental sa senaryo kung buksan ang boundary sang Oriental kag Occidental, no? Sige sa mga ka-aksyon ta sa Bugos nga Region 6, kamusta kamo iya mga ka-aksyon namon sa Kanginan, Oxlang? Sige, magkainop na kita mga ka-aksyon. Kuntob kita sa Takna Launay Media sa Okon Launa 15 sa pagdulong sa mga balita. Karon nga udto. Sa kinantan ako ang inyo sini ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangingkawpod ta si Aksyon Marlon Hinovilla. Governor Lacson nagpanugyan sa LMP Negros nga pangabayon ang gobyerno nasyonal nga matagan sang libre nga COVID-19 vaccine ang mga munisipalidad diri sa probinsya. Kag pagpadasig sang hatag sang relief assistance sa mga ginbaan nga pamilya sa Northern Negros ginmando ni Gob Lacson.
Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Artay Hupon, memorandum sa alkalde para sa mga opisyales sang barangay angot sa pagdeterminar sa mga benepisyaryo sang vaccine ginalauman nga mapagwa sining nga mga inadlaw. Samtang sa BCPO naman nga balita, temporaryo tanay mangin kaupod pa si Aksyon Alvin Graba. Ini may kangtanan sa live-in partner ni Jomar Pahamutang nga ginluthang patay nga kaligad nga New Year sa Barangay 2, hindi interesado nga magpasaka sang kaso. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman gabalita ni Aksyon na Brian Morden. Tigulang na sa puwan patay sa suba sa San Carlos City. Kag kawatan nga nagsulod sa isa ka establishmento sa San Carlos ginakabig nga Notorious kag LSI. Samtang sa patrol nga balita ay gabalita ni Aksyon Alvin Graba. Bag-ong BGMP Regional Director nga si General Arnold Buenacosa nag-report na sa BGMP Regional Office 6. Samtang sa aton sining nga mga balita out of town sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib. 37 anyos nga lalaki gindakop sang kapulisan matapos ginserbihan sang warrant of arrest bangod sa kasong attempted homicide. Sa balita naman kay Aksyon na Percival Villamor, 28 anyos nga lalaki nga may kaso paghimulos. Ginserbihan sang warrant of arrest sang Bago City PNP. Samtang sa nasyonal naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eden Abuso. Ini may kangtanan sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginbawi ang una nga palayag nga una siya nga pabakuna. Anong bot sing ganun? Mapaulihi siya. Kag pagbakal sang COVID-19 vaccine gikan sa China, gindipinsahan sang presidente. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa siyudad sa Bacolod, sa Negros Occidental, kag bugos nga Region 6, bugos nga Pungsod Pilipinas, kag bugos nga Kalibutan. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:32 na nga tunuras, 11:32 na mga kaaksyon. Kahapon wala kita maka-broadcast sa kanginan pero padayon ang aton sining Facebook page nagapangalagad sa inyo. No? Di karon ipadala ninyong inyo sining mga mensahe. Basta jutay lang bilang pagpatamaan para maakomodahan tatanan. No? Sa aton sining Facebook page ang Aksyon no Radyo Bacolod. Para dala may Facebook Live, kita mga ka-aksyon, i-like lang lihog. Plus, ipadalang inyo sa mga mensahe. Kay tirahon tayo na dugay-dugay. Sa mga ka-aksyon tangayara sa website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Kag sa aton sa mga YouTubers by Aksyon no Radyo Bacolod. Ipadala lang mga mensahe nyo kay tirahon tayo na dugay-dugay dali sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sige, daligid lang mga kaaksyon kay yari ng resulta sa Small Town Lottery o Conistiel sa unang draw sa sining adlaw sang Huwebes, January 14, 2021. Yari ang resulta sa Small Town Lottery draw. Resulta 18 kag 5, liwat 18 and 5. Ang balitang ito ay hatid. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Ayos, sige, tamyaon tanay nga pila ka mga kaaksyon tang una nang nagpadala sang ila sining nga mga mensahe diri sa aton sining nga pagpangalagad kay Seth Alunan. Good morning man, Seth Alunan, panyagata. Monitor lang ko di sa Hong Kong. God bless you always. Salamat gid Seth Alunan. Thank you so much kaghalong lang dira, no? Kay Vanessa Mayo, may lang pagpamati dira sa Minnesota. Vanessa M. Mayo. Kay Noel Amarga, monitor live from Niagara Falls, Canada. No? Sa Niagara Falls, Canada, si Noel Amar. Thank you so much, sir. And sa kay Mary Herman, ga-monitor man sa ato sining program. Salamat gid Mary Herman. No? Kay Torres Alex, dara sa Purok Laurel, Mansilingan, ga-monitor man si Torres Alex Torres. No? Kay Kagawad Imbong Jocampo sa Barangay Maaw, may lang pagpamati. Kagawad Imbong Jocampo kay Zoraida Lucero, may lang pagpamati. No? Salamat gid. Ayos. Thank you so much, Zoraida Lucero. Kay Kadi Lorelia, may lang pagpamati man, Kadi Lorelia. And sa kay Chirek dra sa Quezon City, Manila, may lang pagpamati kay Eric Rojo Asiado, and Rojo Magdato, Asyado, Kanyada, Gililang kag mula si family. Dira sa Barangay Pandanon, Silos, Morsia, kag ginatamyaw kuman si Tita Yvonne Boischer. Ara sa Germany, monitor man siya sa Germany. Salamat kid Action Rex. Salamat man, Eric Rojo Asyado. No? Kay Vince Adolfo, may lang pagpamati, Vince. And kay Erwin Gonzales dira sa Barangay Maaw, no? Salamat gid Erwin. Kay Christopher Mendez Aquino, may lang pagpamati Christopher Mendez Aquino, no? Kay Ami Agustines Varon, may lang pagpamati Ami. And kay Alex Montesa, advance happy birthday to Mr. Guillermo Clarito. Alert na dang monitor mo, gapanuktok ng IBB sa imo ho. RF signal sang monitor ara na da. Sige, Sir Alex Montesa. Ayos, dagang salamat, sir, no? Kag mga pumuluyo sang Barangay Buenavista sa Gibong Pontevedra, no? Barangay Buenavista, Gibong Pontevedra. Sa kay Ma'am Gina Saludares, Gabitoya, Attorney Rodolfo Katige, kay Jobel Alvin Serapio, kag ang courtesy of birthday boy, si Guillermo Gimo Clarito sa Barangay 30. Ang pagpanamyaw lina sa kay Sir Alex Montesa. Jocelyn Libon Dispoho, kag Irene Garcia Dispoho. May lang pagpamati, no? Kay Helen Montano, may lang pag-monitor. Leonida Hugos Ganaba, may lang pagpamati Luneda, no? And sa kay Bea Jonathan, present na siya. Kag kay Frances, ga-monitor dira sa Hilado Street. May lang pagpamati, Frances, kag kay Bea Jonathan. Alunan Suset, kag Gian Resicio, present na from Singapore si Gian Resicio. Salamat gid mga moms, no? And sir. Si Guillermo Clarito, ara na siya. Greetings ko lang si Fred Madrid, no? May lang pagpamati, Sir Guillermo Clarito, kag kay Fred Madrid. Kay Marge Quinones, greet ko lang happy birthday sa Rex sa pakaisa ko nga si Eds, no? Kag ginatamyaw ko man si Nanay Dote sa Mansilingan nga solid gid listeners ang Action Radio. Thank you so much, Ma'am Marge Quinones. Sa kay Melvin Pinafiel, may lang pagpamati Melvin Pinafiel, no? Ayos. Sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati dra sa Celine Homes, Barangay Stefania. Sang ila pag-distribute sang tubig diri sa amon, kaya hasta Sabado pa ang SRDC may tubig, pero gapamati kami diri gyapon sa Action Radio. Ay, pwerte. Salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda, samtang nagahulat sang pagdistribuer sang tubig. Ano tabuda sa kuanaw? Sa Celine Homes, why tubig? Kay Legi Villares Archibar, may lang pagpamati. And always ga-monitor si Ramon Lose, Kyle Bimbim, si Vice Archibar, halin sa Talok, Bago City, no? And siling ni Vanessa Mayo, bisan may bakuna na ako, ga follow up man gyapon sang protocol for this for my safety.
So kamoda, please make up kag follow the protocol in complete hand washing. Gani man. Ayos, dagang salamat Vanessa Mayo. Ako Maldita, present man. And Bibot Gido Batos-Batusan, may lang pagpamati dra sa Libertad. Si Bibot Gido Batos-Batusan. Ayos, diri pa sa Piako. Si Atia Kim Eriman dra sa Morsya. Ga-monitor lang si Atia Kim Eriman. Kag Emi Esmeralda Dolido. May lang pag-monitor Emi sining nga mga inoras. Sige, daligid lang ang iban sa plastar lang ninyo, ibutang lang ninyo ang mga mensahe ninyo kay terahon tay na dugay-dugay sa pagpangalagad sa aksyon BBB. Daligid lang mga kaaksyon ha, standby, balik kita dugay-dugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Banak Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:42 ang aton oras, 11:42 na mga kaaksyon. Sige, steady pulse ng halos kalabanan, yara na pamati sa aton sining pagpangalaga. No? Dalunta dugay-dugay mga balita, don't worry, be happy. No? Sa imo sining pag-ehersisyo, hindi magkalipat nga mag-detoxify. Kadtuantang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Eden Abuso. Ini may kangtanan sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginbawi ang unang palayag nga una siya nga magpabakuna. No? Ginbawi-bawi. Iya pa.
Pagbakal sang COVID-19 vaccine gikan sa China gindepensahan sang presidente. Update sa COVID-19 sa bugos nga Rion Sais, bugos nga Bacolod kag Negros Occidental, bugos nga Pungsod Pilipinas kag bugos nga Kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita upod na kay Aksyon Eden Abuso sa News Center. Aksyon Eden, mayong udto. May nga Action Rex, kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, wala na iya sang plano si Presidente Rodrigo Duterte nga una magpabakuna kung mag-abot ng supply sang COVID-19 vaccine diri sa Pilipinas. Ti suno kay Duterte, prioridad sini ang mga frontliners kag iban pa nga mga empleyado. Dapat una kuno Action Rex nga mabakunahan ang mga frontline workers, mga manunudlo, mga social workers, kapulisan, militar, iban nga government workers kag mga trabahante nga masami nagaatubang sa iban nga mga tawo. Madumduman, una ginpahayag ni Duterte nga kung mag-abot ang bakuna sa Pilipinas, una siya nga magapabakuna agod hindi magkabalaka ang mga pumuluyo. Pero ti subong, iya na iniginbawi. Kay unahon. Hindi na siya. Hindi sa iya. Hambali akong may bilin ko, no? Oh, siya. Siya. Oo. Sige lang ano yun na kinamatarong yun actually. Sige mawi-uwi-o niya dahil. Oo, galing kay ang gina-advise yung mga pumuluyong Pilipinhon mo. Amo nang gina-advise yang magpabakuna pero kung mga leader siya, hindi sa iya. Oo, uli lang siya. Mapaulihi siya. Kay unahon niyang iya mga constituents. Kung sa bagay, okay man na kung iban nga mga pamaagi mo. Do pilagid bi ito bakuna siya, no? Ayo, dayaw man ko. Sige lang Basta importante lang kung may bilin, bakunahan gid siya. Oo. Kung may bilin lang kuno, iya lang. Para man sa iya. Oo. Kay ti angot man diri Action Rex gindepensahan niya pagidaan ang pagbakal sang COVID-19 vaccine gikan sa China. Kay ti inibali Action Rex ang desisyon ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga magbakal sang COVID-19 vaccine sa Chinese biopharmaceutical company nga Sinovac. Tiyan mo rin lang hambali lang nga may 50% lang nga efficacy rate. Damo naman sang nagapamangkot kun nga ginaduso gid nga sa China mabakal nga mayara na man sang iban Action Rex nga mga kompanya. Gani daw tatlo na to kagabi kita ko sa national news nga daw tatlo naman ka kompanya to nagatanay Action Eden. Galing kay ti like ang AstraZeneca Action Rex mayara na sang 90% plus nga efficacy rate. Pero ti amo nang efficacy to well? Ay kalain. Ala sige gida. Ala sige gida. Base makabate. Pwede Pero ti amo na wala Action Rex ang hambal sang iban. Amo nang gusto maathagan sa mga Pilipino. Nga ti wala question kiti pangatag nila abi libre. Pero ti nga mas settle kuno sa 50% nga efficacy rate nga mayara man lang sang 90% plus. Kag tinagambal sila nga mahal-mahal pa ning Sinovac Action Rex. Pero tiyambal ni Duterte. Mahal sa Pfizer? Oo. Mahal-mahal siya sa Pfizer. Ang Sinovac mo na sa China? Oo. Correct. Ti ambal Action Rex ni Presidente ang baklon nga bakuna kuno Action Rex palariho lang man na Ambalya kay ti pareho lang kuno ang ginimbento sang Chinese sa naimbento sa mga Amerikano kag mga Europeans. Kag wala gid kuno Action Rex nagkulang ang Chinese company nga maghimo sang epektibo nga bakuna kontra sa COVID-19. Hambali Duterte ti maala man kuno mga Chinese hindi man sila ya maghimo sang bakuna nga hindi safe, hindi sure, kag ginapakita lang nila nga makabulig sila sa Pilipino. Oo, amo na Action Rex. Pero naibaluan ng Pilipinas ang nakasiguro na Action Rex sang 25 million doses sang COVID-19 gikan iya sa Sinovac. Ti ginahulap na lang na nga mag-abot ina. Kag ti basi may mga na-identify naman per Action Rex per LGU abe hasta na lambot na sa lower unit sabi sang government tubtob na sa barangay na-identify na
kung sinong unahon nga tagaan sang bakuna sa diin ipatigayon kag sa diin i-store Action Rex no ang ining nasambit nga mga bakuna. Pero nahibaloan ta nga dapat do sa cold storage tugnaw gina Action Rex dapat sa tugnaw ginati galing kay kumaga muna mayara naman storage area preparado na eh. Importante Action Rex wala lang sa may matabo nga imbis nga 25 million doses o doon nagkulang ni bisan isa lang may nadula basta mo naman ang Action Rex init ang butangan sina mapatay man ang gurong mga kagaw-kagaw way na sa makita na wala zero na sa wala na sa yes dapat siguraduhon amo lang ang ginapangabay sang mga pumuluyo nga siguraduhon lang ang ining mga doses kiti perte na walang pangutang ta para kabakal sang vaccine. Hasta na ni Action Rex sa kaapuhan mo, may utang lang gyapon ang Pilipinas. Laban Hindi na ang utang guro ay panaginistoryahan subong. Wala pa. Billion of pesos ang yes, utang na Action sang Rex. Pilipinas. Sululubra pa trilyones na gani Action Rex. Trilyones na gani guro. Dugay-dugay. Ambot na lang ni kamusta ni aton sini nga mga VAT ni ang aton ni Action Rex nga panggasto man sa pang-adlaw-adlaw. Si Sir Armando Cabilis din sa gani Sir Armando Cabilis duha sa na Canada. Sa Canada. Duha na ka dose ang bakuna sa iya. First dose kagang second dose sa next month naman kuno. Hindi gali ni kuan kada bulan. Yes. May do 21 days at Action Rex ang ilang okay. Pero namin nga mensahe din ni Jantan Villalon yung aryo. Nagwapa nagid si Action Eden. Small things. Small things. Amo gina Action Rex. Sige. Action Rex sa aton nga man yang COVID-19 update sa bugos nga kalibutan. Grabe Action Rex naglambot na sa 92,767,849. Oo, grabe Action Rex no? 92 million. Million. 92 million. Okay. Lapit na lang maglalapaw ng sa milyones ni may tani kong kwarta nga aton sini na istoryahan. Grabe. Kay masadyahan ang tanan. Pero ti sa nasambit Action Rex nga record, 66,288,019 na ang mga naka-recover kag mayara sang 1,986,696 Action Rex ang mga nagkalamatay. Hamakon mo Action Rex 1.9 ang nagkalamatay ha. Grabe no. Kadako. Mayari pag subong gani may ongoing virtual press conference sa Quezon City after tong nagpositibo blatong isa sa mga residente nila nga lalaki blato sa bag-ong variant sang COVID-19. Galing kay actually Action Rex damo bala nagapamangkot with regards sa kung paano bala ma-identify sa aton mga experts nga new variant asa sang COVID-19 bala pagtan-aw nila sa teleskopyo sa microscope dira ang COVID-19 color blue. Ang bagong variant color red. Do amo na bala Action Rex hindi gusto mabalaan sa mga pumuluyo. Paano nila ma-identify kay do halos parehas lang man sintomas. Ubo, sipon, hilanat. Basi bala ang iba Action Rex wala danay gapakulba. Kay base may margin of error lang dang aton sini nga mga otoridad sa pag-identify man sang sini nga mga variant kay kadamo Action Rex mo may UK nga variant, may South Africa, may Malaysia. Pinagusto sila. Kabay pa hindi sila magsulod no? Kay daw perte na gini Action Rex yang COVID-19 nga balita halos adlaw-adlaw na. Samtang Action Rex sa bugos naman nga Pilipinas naglamot na sa 492,700 ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa nasambit nga record naglamot na sa 458,523 ang naka-recover kag ang death toll sang Pilipinas ang nagdangat na sa 9,699. Sa Negros Occidental 17 ang nagdugang kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,496, tatlo naman sa syudad sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 5,642. Sa bugos naman nga Western Visayas, 89 ang nagdugang kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 22,089 ka kaso apang mayara na gid lamang sang 699 ka mga aktibo nga kaso. 38 naman ang panibagong recoveries kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 20,700. Samtang tatlo man ang napatay nga nagdala sa death toll sang Rion size sa 601.
Mga balita kag-update gikan sa News Center, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Ida Naboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Karon dugay-dugay hibalonta kay Aksyon Art Tayhopo ng kaundan sining press conference nga ginapatigayon of course sa pagpamuno ni Attorney Dan Pondevilla sang Seneco, no? May press conference sila sa isa ka lugar diri sa syudad sa Bacolod. Ato na dito si Aksyon Art Tayhopo kag dugay-dugay atagan ta inaig talopang, no? Sige, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:54 ng atong oras, kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol, ini may kang tanan sa bagong BJMP Regional Director nga si General Arnold Buenacosa. Nag-report na subong nga adlaw sa BJMP Regional Office 6. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, ginkonfirmar ni BJMP Deputy Regional Director for Administration nga si Senior Superintendent Gilbert Peremne nga kahapon nga daw nag-asumer na sa duty si Brigadier General Arnold Buenacosa matapos ang duha ka adlaw nga quarantines dito sa Iloilo kag suno kay Peremne Aksyon Rex nga kahapon man nga daw ila gin-welcome si Buenacosa ti bilang isa ka general, isa man ka military honor on arriving general ang ila sining ginhimo kahapon din suno diri kay Peremne sa karon Aksyon Rex suno siya nga masako pa si Buenacosa sa pagpakigsapol sa tanan nga mga regional directors sa bug-os nga Pilipinas nga ginapangunahan mismo ni Chief BJMP Jail Director Alan Iral. Whole day ni siya Aksyon Rex nga ila sining nga pagpakigsapol karon nga adlaw and suno siya nga base buwas mangin na available na siya for interview Aksyon Rex. Pero as initial, ang ginaistoryahan sa karon mismo, data agreement between PNP and BJMP Aksyon Rex sa ila sining pagsinapol karon nga adlaw with Director Alan Iral. Ang ining data agreement between PNP and BJMP amo ni ang isa ka relasyon para mas mapabakod pagid ang partnership sang duha ka ahensya. Proceed, Aksyon Alvin. Dali lang kay nadula siya. Na lubat siya siguro. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, kumusta daw naglubat kita? Doon naglubat ako na slamukan. Aksyon Alvin. Piho na. Piho na. Tubig lang ang katapat, no? Tubig lang ang katapat, no? Sige. Supakot mo gid. Makon pa. Matira pa. Sige. Anyway, ang ginaistorya nila diri Aksyon Rex ang nasilinta na between PNP and BJNP on their data agreement. Kung siya, in partnership niya sa crime prevention, peace and order in lines public service. Kag suno man diri kay Peremne nga lauman buwas nga adlaw magasapol ang tanan nga mga jail warden. Tanan nga jail warden magasapol buwas nga adlaw halin basta tanan sa Region 6 ng jail warden Sa Aksyon sa Rex, Iloilo ning Vinyo. sa Iloilo ang venue pero ang paghahimuon kinauso bala Aksyon Rex ang Zoom conference. Oo, gani amo nang ginauso sang halos kalabanan nga ma-Zoom conference sako pagidman siguro kay kadwa pa lang adlaw ning nagasumer si Buenacosa. Sa Aksyon Rex medyo mararo sako pa siya. Nagkahimuon diri nga via Zoom conference.
Di rin na may baluan kung bala may bagong direktiba ang general para sa tanan nga mga jail warden na lakip man diri ang mga jail personnel sa Action Rex sa bukus nga Western na Visayas. Pero amo ni ang Din ni nagalin sa Binacosa man, din ni nga region man? halin ni siya sa National Capital Region. I believe okay. Directorate for Human Resources sa Action Rex. Actually 1990 gali ni siya PNPA graduate. Pero ang ginsulod niya nga profesyon sa kagamaga-service sa BJNP Action Rex. Tinong pinaka-mandate nga kuanya order sa mga BJMP personnel diri sa Bacolod kag Negros Occidental? Karon wala pa siya sa pinaka-direktiba kay kahapon ang natabo suno diri kay Primne nga naglibot lang sa makadali sa mga opisina sa BJNP sa regional Pero office. anong status ang mga BJMP buildings naton di kag ang ginabutangan bala sa mga preso ne kay nakaligad nga mga binulan daw wala sang remittances kag jutay ang gios ang mga BJMP personnel anong status man, crowded or okay lang? Amo ni ang mga bagay nga pag-istoryahan ka naton buwas no with the general ba exclusive interview kay ginset na ni Senior Superintendent Perimne ang general para magpakig ma-interview tong man Action Rex as to sa iya sini nga mga plano and at the same time ang status sang tanan nga mga prisuhan abi nga gibandiri ka ginutok ang iban wala pa ginabaton o wala pa nagabaton halimbawa sang mga ginakomit nga mga priso dara sa mga tagsa ka mga prisuhan o kun BJNP Action Rex. Ari ang ang pahayag ni Senior Superintendent Perimne. We afforded him kahapon sa arrival honor, honor. Iti siya mo, 1 star, parts ng protocol of the receiving office. Dapat may mga simple honor and rights, I like that. Anyway, initial talk niyo with the RD, sir? So far, mga initial briefing kami about sa mga programs di. Gano'n lang daw, preliminary briefing lang. Buwas kinagurang daw, EB discussion with buwas. Kay Subong, may Subong schedule sa national headquarters. Tanan ng mga RD, ma-report mo. So, kung anong mga ginitingan nila tomorrow, amo na lang daw i-disseminate naman. Kaya tanan ng mga wardens will join us, including mga provincial administrators natin. Via Zoom conference? Oo, via Zoom. Muna subong ang new normal time. Action Rex via Zoom conference as he confirmed, preliminary briefing lang tong natubo kahapon nga daw Action Rex. And naumantang base bala may maabot pa o mahatag dugang mga direktiba ang bagong jail director sa area sang Western Visayas Action Rex. So far, amuli ang balita sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:02 ang aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin sa iluhantang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kantanan sa tigulang-lang sa Puan Patayho sa Suba sa San Carlos. Kag kawatan nga nagsulod sa isa ka establishmento sa San Carlos ginakabig nga notorious kag LSA. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Brian Morden. Sa detalye, Aksyon Brian. At yun Rex nagakayaon ini nga nagalutaw-lutaw sa tubig sa suba sang Manluloyon o kung Maluloyon, barangay Punaw, syudad sang San Carlos sa isa ka senior citizen nga nasapuan kay na mga alas 7 ang takna sang Aga Action Rex. Ang ining napatay kilala sa kay Gerardo Hayawon, 75 anyos kag nagapuyo man sa among lugar kapag ang sisa sang San Carlos sa PNP.
sa pagpanguna kay na ni Police Lieutenant Robbie Aurita, Deputy Police sa San Carlos PNP Action Rex, ining nasambit nga napatay, naglisensya ini kahapon nga magpadulong kuntani sa iya sining pamilya sa Barangay Quezon sa Muman nga syudad. Kag naglaom ang pamilya sinidra sa may Barangay Punaw nga nakarikta yun ini siya. Pero ilagi lamang inigin kakimot nga kaina may pila ka pumuluyo nga nakakita sa iya nga siya ang naga lutaw-lutaw na kagwala sang kabuhi Action Rex. Suno pa sa bata diri nga si Gerardo Hayawon Jr. may ara nagakuan niya, may ara sang history sang high blood ining nasambit nga biktima. Sa nagapati sila nga base yung atake ini samtang nagapanglakaton sa kilid sang subakag na hulog Action Rex. Yun pa-check na nila sa PNP kung may ara abisang foul play, but according iya sa kay Aurita sa police, wala sang foul play ini. So nag-assumer ang pamilya kag naghambal sila nga wala sang may ginhimo sila kundi base may malahin na gin tabo siya sila galingon samtang nagapanglakaton ini. Pero bangod nga protocol sang kapulisan, ipaidalom gyapon ini siya sa autopsiya para mapiho ang iya sini ang kabangdanan sang iya sini nga kamatayon Action Rex. Partition sini report. And pag-abot niya dito, nakita niya ang patay nila was si Gerardo Hayawon Sr. 65 anyos ani ato na dito ginapanasang sang pamilya nga makuha dito sa sapa. So ato dito assist ang mga barangay tanons kag ang ilang pamilya. And then sa investigasyon sa atong investigador dito na panan nga interview niya yung bata na si Gerardo Jr. Ang iya ko nang amay kadahapon pasangkad ka, nag-isin siya sa ilang nanay na makatakas sa ilang mata dito sa Barangay Quezon. So, wala man sila nag-expectar kung lagi nila naglakat. So, nakikot na lang sila kagaina sang aga nga ang tungikot yung ilang mandabala sa ilang lugar. Pero lang ito sa kaya nga kanunting naglawi. Ako ito ang ulang na nakakita sa nalutang malawas kan na-identify niya kay considering sila Action Rex, sa unang palayag ni Aurita, angot sininasambit yang balita Action Rex. Gin-check na lang dayon, ining nagluntad nga robbery dire sa Ciudad San Carlos kay nadakpan na ining suspitado nga gintilala sa kay Ronnie Arile. 30 anyos, taga Dos Hermanos Street ni Barangay 3 sa Muman nga syudad. Kag ini siya ginakabig Action Rex ang San Carlos PNP nga notorious nga sahi sang kawatan kay pabalik-balik na lang ni dira sa police station o galing amo na wala sang may naga-file sang kaso. Kag pagkadakop sa iya sini nagkahapon nga adlaw nakuhaan pa ni siya sang anom tanan ka sosye sa ginapatihan Shabu. Kag ini siya ginakabig man nga street level individual sa kondroga ang paghambalan dira sa syudad sa San Carlos. Gindakop ini siya Action Rex matapos na identify sa CCTV sa isa ka establishmento nga iya sinigin kawatan kinalikdan gid lamang nga gabi sa din nakakuha ini siya sang madamo-damo nga mga item diri kaangay sining item Action Rex nga mga bunga bulawan or mga gamit sa personal mga jewelries ini na naglabot sa 250,000 pesos. May kwarta pa nga 4,000 pesos. Kag ginbungkal niya ang ining nasambit nga puloy-an Action Rex. So nagalaom ining kapulisan sa San Carlos nga kabay pa ginawa ang iban para nga nabiktima ya sini. Na-recover to mga jewelries nga nakuha ya? Yes, so Action Rex, why did na-recover ni? Ang na-recover di, ang kwan lang, inibalang $, nga 4,000 pesos. Pero mga jewelry, pang-tulon niya to? Ha? Pinang-tulon niya to? Di niya kurong alpansiya, pinang-dasok ining pagkadamo sa Action Rex. So, subong nagalaom ining pulis nga mapaila na gini siya kaso nga hindi naging pagpangawat lang
ang kaso niya. Kadang kaso ginfile man sa iya, kuan ini 9165 sa tatlo ka sachet action reksa. Amo ang mga balita gikan sa NOCPO. Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Isa ka breaking news mga kaaksyon. Ang Food and Drugs Administration o kon FDA ginaprubahan ng COVID-19 vaccine sang Pfizer para sa emergency use sa pungsod mga kaaksyon. Amo ng latest nga aprobado na sang FDA o kon Food and Drugs Administration ang COVID-19 vaccine sang Pfizer. Ini ang unang COVID-19 vaccine nga nakabaton sang green light gikan sa aton sining pungsod. Bantayan lang dugang sining mga detalye, parte sining breaking story sa sining adlaw mga kaaksyon. Ang Sinovac to do, umuwantong ginaduso, Pfizer pang naunahon. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:10 ang aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon na Brian Morden, sa iluanta si Aksyon na Marlon Hinovilla sa Kapitolyo. Ini may kangtanan sa palayag ni Gob Lacson, nagpanugyan sa LMP Negros nga pangabayon ang gobyerno nasyonal nga matagan sang libre nga COVID-19 vaccine ang mga munisipalidad. Kag pagpadasig sa ngatag sang relief assistance para sa mga ginbaha nga mga pamilya sa Northern Negros ginmando na ni Gob Lacson. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Marlon Hinovilla. Aksyon Mar? Aksyon Rex sa magluwas sa grupo sang mga city mayors, kagagrupo sa mga gobernador, grupo naman sa mga mayors sa munisipalidad dali sa Negros Occidental, nga luyagman nga makig-sapol online sakay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer vaccine SAR nga si Secretary Carlito Galvez Jr. Ina may kataran man sa kung ano ang mangin palaboton ang mga munisipalidad kung pag-supply, pag-provide or pagbakal sa COVID-19 nga bakuna kay man pati ang grupo sa mga municipal mayors ang nagaduha-duhaman sa pag-alokar sa ilas ni kagulingon nga budget ay labanagid ang mga third kag fifth class municipalities. Gani kaya muning gagmay nga mga banwa mo tiya muning makaproblema bla sa budget sa COVID-19 vaccine. Aksyon Mar? Aksyon Rex kay nakalabot man gani sa itulupangod ni Governor Lacson nga kalabalan nga mga mayor sa municipalidad ang nagsiling ang ilalang sinimasarangan nga kantidad tub 5 million pesos lang. O nga pwede sila magapain kung hindi sila matagan libre sa gobyerno nasyonal. Unlike sa mga syudad, nga pwede Aksyon Rex maka-allocate mga 20 to 40 million mo. Ang syudad sang Bago kag syudad sang Victorias sa Zoom meeting ni Governor Lacson kahapon, amugid ang una nga nagpalayag sang interest nga may ara sila sang preparasyon gidya. Pundo pananglit nga i-obligahon gid ang tanan nga mga LGUs nga mag-purchase sang sining vaccine alin sa company nga AstraZeneca. Mayara sang panugyan si Lacson sa presidente sang League of Municipalities of the Philippines Negros Occidental Chapter, si Valladolid Mayor Enrique Bibot Miravalles. Ayo niya kay Miravalles kakon makaistorya siya sakay Galvez kag sakay presidential spokesperson Harry Roque strongly suggest yagid i-suggest yagid sa gobyerno nasyonal na kung pwede ang gobyerno nasyonal na lang ang bahala
sa pag-supply sang bakuna sa mga munisipalidad. In short, kung pwede palang librehon na lang ang mga munisipalidad bagod man sa kakulang sang pundo. Yari si Governor Bong Lacson. So if that's all they can afford, then we'll find ways. That's why it's very important. In fact, the League of Municipalities will also have the same meeting with Secretary Galvez and Secretary Duque. And I recommended to our LNP President here, Mayor Valles, to strongly suggest that the national government will take care of the municipalities. Will provide with, only subsidize, kung pwede, provide a big percentage, no? For free vaccines. Because talagang, especially 4th and 5th class municipalities, no way. I hope they do that. And after all, there's 75 billion, no? Siguro naman they can help. Ang 75 billion, amo nang kung ginapaen nga pundo sa gobyerno nasyonal, tapabakal sang sining bakuna. Sa 75 billion, hambal ni Governor Lacson, di man mabudlaya sa national government nga bulig-buligan man ang mga munisipalidad sa nagkalain-lain nga probinsya. Samtang ginbando man ni Governor Lacson sa Provincial Social Welfare and Development Office sa bulig man sang 4th District Board Member nga si Andrew Montelibono akon pwede mapadasig-dasig man ang pagpapadala dito sang relief assistance akon bulig sa linibo ka mga pamilya nga napektuhan sa baha sa Northern Negros kay bisan pa nga nag-take man sang initiative ang tagsa ka mga local government units nagpamutos man sa ilang sa kagalingon nga bulig porti kulang gihapon. Mismo gani si Board Member Montelibano ang naka-PR kag ginakadtuan pa gani sa mga constituents niya sa 3rd District kag ginapakayuan sa bulig kay man kulang na kulang gid. Ang PSWDO kahapon mayara sa ganisal na naging padala nga relief items ng boxes ang bottled water, boxes ang mga sardinas, may 75 kasakos ang bugas, kag set sang non-food items, pero medyo kulang pagid action Rex Ambal ni Montelibano. Muna nga si Governor Bong Lacson. Damong gidabing lastras ang tubig bahani mo, hindi lang mga panapton, kundi mga kalanon pagid action mar? Although nga why na action Rex na nabilin sa evacuation center kay nakabalik na halos kalatanan. Gani. Kaya sa ring balay, pero gyapon problema gyapon kay wa isang kalanon, kulang kalanon, wa isang gamiton sa pagdigamo nila. Ang record sa PSWDO, ang labing ulihing nga record nila, may total nga barangay sa hindi lang sa 3rd District, kundi pati na sa Cadiz, kag Escalante. Sa 3rd District, Talisay, Silay, Victoria, Sibi, Magalona mo. Ang Cadiz, Escalante, apektado man 59 veteran ka barangay. Ang kabarangayan ang napektuhan kag ang affected families ara sa 21,000, no? Damo-damo. 21,657. Nagasinulod man na bulig halin sa mga private sectors, halin sa grupo sa mga negosyante, jutay-jutay, kung kaysa ang ginadala nga bulig sa isa lang kadulong, isa lang kadlaw, ubos sa galayon, kaya muna nga may panawagan nga iban nga kung pwede makadulong sang bulig ang iban sa nga may ara-ara. No, yari si Board Member Andrew Montelibano. I was urging the Provincial Social Welfare na masking gahatag ta si LGU, we have to pack on our own. Kag kita mismo, we should send a team nga kita yaman mga hatag man para magbinuligay kay para damo nga tawo sa bilog nga 3rd District ang aton maserbisyon. Anyway, na-identify ta naman ang problem areas, mangdulong na lang ta mangdulong. So, doon mula akon that the provincial government nag-instruct na si Gombong sang akon kagabi that we will do and fast track to be aggressive on helping the 3rd District. Samtang diri sa may social hall sang Kapitolyo Provincial, ari diri si Governor Bong Lacson kay may ikaduha, amo na ni ikaduha ka adlaw aktibidad sang Provincial Gender and Development Fiscal Point System. Gender and Development in Action Rex nga activities, no? Ano nang mga nagtambong da?
nagkalain-lain nga mga sektor, mostly women. Women, grupo sa mga kababainhan. Ari man di si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz may ara sang recognize o kon appreciation ceremony nga gintagaan diri sang pasidungog kag gamay nga recognition pati na ang pila ka mga miyembro sang media muna mga kababayan man nga mga miyembro sang media ho. Gintagaan Si sang Inday Carla Gomez, no? Oo. Sino pa natin nga rin daw, kita ko din sa Facebook ni Gob sang province of Negros Occidental, bla? Oo, gina-appreciate malakson Rexa. Si Marlon Hinubia, ya. Ano? Ay, hindi na yan kay lalaki na yan, no? Mga babae lang, eh? Hindi mayaraman sang gintagaan nga kuan gintagaan appreciation nga laki. Okay. Mayaraman good ka okay na. Gani. Sa mga nagtiner na dugay sa bayan sa nga provincial capital. Ang kaaksyon gikan sa capital yung aksyon na Marlon Hedovoya una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Marlon Hinovia, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:20 ng aton oras. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Sige, daligid lang mga kaaksyon na kay tirahon tani anay ang mga ginpadalang mensahe diri sa aton sining pangalagad, no? Daligid lang, no? Kay parang matalunsay naton ini may tisi sa mga kaaksyon ta dira hindi magkalik. May tisi kita. Kulang ba lang imo sining lawas ang vitamin C? Kinanglanta mag-may tisi. Alkaline base nga vitamin C. Tumaron ta adlaw-adlaw dapat termin. Nagapasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Ayos, sige, pangbasahon ta na yan kay Jocelyn Acivita Olac, may lang pagpamati kay Faith Marie de la Cruz, may lang pagpamati sa pamilya de la Cruz kag Quebrar, no? Alin sa kay Faith Marie de la Cruz, kag likewise kay Tomas Bronyola, may lang pagpamati Tomas Bronyola, kag kay Yorb Quiniol, may lang pagpamati dira sa Kingdom of Saudi Arabia, sa pamilya ti Sara kag Losinio, dira sa Sitio Laghit, Barangay Pasel, Ibi, Magalona. Hello po, kamustan na kamo, duha ko kabata, si RB kag si RR. Miss ko na kamo, mga anak, sa tatay ko, magulang ko, sa bana ko. Halong lang kamo, tanan ha. Kay Yorb Quiniol ang mensahe nga ginpadala, no? Nina Litoy, may lang pagpamati, Nina Litoy, and Liberty Benítez Obaldo dira sa Storm 4 Mansilingan. May lang pag-monitor kay Idi Laos dira sa Kingtown Victorias, kag kay Nanay Sabel, kay Mary Jane Saludares. May lang pagpamati siling ni Alex Montisa, angay na si Rex pangtaltal sa kahoy sang duldol ang mga gabunan nga kawatan para sa ilang mga bisyo. Gani man Sir Alex Montesa, no? Sandra Villarete, may lang pagpamati dira sa Barangay Sumag, Sandra Villarete. Kag Manjo Arnijo, may lang pagpamati kay Peppers Parsley. Siling Action Rex kung si Duterte Laban Bawi ang kilala ninyo i-referya anay sa iya doktor. I-refer niya anay sa iya doktor antes magpa-inject, hindi man gali maguna pa-inject. Siling ni Pepper Parsley. Pilton Lipora, may lang pagpamati dira sa Pasay City. Jarmay Nitrihon, present man. Si Martin Aliling, may lang pagpamati, no? Kay Jenny Solgon, Ernesto Paul Parino, may lang pagpamati Ernesto Paul Parino. And Judy Florentino, may lang pag-monitor kay Valencia Kinet, salamat gid idol, no? Sa kay Robinson Nilios, may lang pagpamati, pwede ma-convert sa kas ang vaccine. Siling ni Robinson Nilios, no? Dino Alik, may lang pagpamati. Sir Armando Caviles, may lang pag-monitor kay Torres Alex. Kay Nonoy Flores, may lang pagpamati Nonoy Flores. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala and family, may lang pag-monitor. And Paul Spot, may lang pagpamati. Rejantan Villalon, present man siya. And sa mga taga LGU Victorias, ayos, dagang salamat sa Ray John Tan Villalon. Kay Mon Lisay, may lang pagpamati Mon Lisay. Kay Michael John P. Season, dira sa Chato Elisi Paranaque, tamiyaw lang si Ryan Cesar Barcelona sa Batangas, and Franz Oliver de la Rosa sa Lancaster and Cavite, no? Lancaster, Cavite. Gaporo-kuro kinasla pamati. Salamat gid Michael John P. Season. Kay Jomari Radok, no? Jomari Radok dira sa La Castellana. May lang pagpamati. Jalmar Hordan, may lang pag-monitor sa pamilya Hordan, kag kay mama ko Bukay Hordan. Kag greet lang sa pamilya sa Isabela, no? Jalmar Hordan. Kay Susan Pariliano, dira sa Matugnaw, Mabini, Valladolid.
And kay Sir Noel Amar, tamyaw lang sa iya sining nga utod sa Barangay Alihis kay Ivan Amar. Miguel Nambong, may lang nga pagpamati Miguel Nambong, no? Ayos, sige. Sa kay John Acosta, may lang nga pagpamati John Acosta kay Riza Alvarez sa Minnesota, USA. Salamat gid kay Riza Alvarez, no? Kay Son GC Sintina Aquino, GC Sintina Aquino, no? May lang nga pagpamati Son GC, no? Son GC Sintina Aquino sa din kagani so nga area di sa Bacolod, so. Sige. Salamat gid sa pagpamati, no? Sige, dali gid lang mga kakson. Standby anay, manong balik kita sa dili gid lamang madugay pagkatapos lang sining mga importante nga mga commercials. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:38 nga aton oras.
Kay Humalumina, dira sa area sang Tangub, may lang nga pagpamati, no? Humalumina. Siling ni Son G. Sintina Aquino sa 17th Street, Lacson. Ra kadagali, Son G. Sige, may lang nga pagpamati, dira. Kag kay Joy Drilon, may lang nga pag-monitor, no? Paring Alan Navales, may lang nga pagpamati, paring Alan Navales, no? Sige, katuan tanay nga balita ni Action Art Tayhopon. Ini may kangtanan sa memorandum sang alkalde para sa mga opisyales ng barangay angot sa pagdeterminar sa mga benepisyaryo sang vaccine. Ginalauman nga mapagwana sa sining mga inadlaw. La sining nga press conference ang Seneco, siniman nga adlaw. Yari ang kaunta sa report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Action Rex Olahon ko lang anay ining bagogin patigayon magulagin na tapos actually ang press conference ni Attorney Danny Pondevilla sa isadri ka lugar sa Bacolod City. Sa rin nakasentro ini tanang Action Rex sa pila ka mga plano no kag subugman handom sang nagaserbi diri nga acting general manager at the same time project supervisor sa Central Negros Electric Cooperative. Nga siya man at the same time karon ang general manager sa Loneco dito sa Northern Negros. Now, kay Ari pa sa aton the recorder ang iyang mga interviews kid, ang presentation niya. Actually, ginaplastan niya diri kay nakahimo na siya gali nakapagwana sa pilang ka mga memorandum. Kag isa diri Action Rex sa ginaplastan niya liwat niya ang planong gid sa iya pagpungko diri sa Seneco. Number one, amo ang sulbar sa problema sa brownouts nga nagaluntan. And number two, until June 6, ang iya siniginatag na timeline, tingwaan Action Rex nga mapanubo niya ang presyo sa kuryente sa idalom sang Seneco franchise. Magluwas sina, ang pila pa diri nga mag-discuss niya ang transparency, kaya nagpadala na siya gali kang din-involved niya na diri ang grupo sa Newcan, ang Powerwatch, and other groups, no, consumers group, nga mang-impart Action Rex halin sa bidding pagkanto sa iban nga mga meeting dira, especially kon kuryente ang pagambalan, so that nga wala na question sa ulihig. Now, isa man nga sang napasiguro niya nga masulbar ining masaming nga reklamo sa publiko sa Seneco nga hindi masami maatagan o kung kulang sa pagpalayagman o kung explanation nga sa ilalong sa niya leadership, ang commitment niya is 24/7 nga general manager. Meaning, kung kinanglanon sa Action Rex any time of the day nga mag-akto sa mga trabaho niya, iyahimuon niya. Karon Action Rex i-dissect na ni isa-isa ang mga punto nga gin-raise sa sining aga. Siya walang nag-press conference? Siya lang. Kay actually, iya lang ni gali press con nga ayo iya sa mga, pero ari din tanan ng mga officers ang Seneco, board lang wide Action Rex. Sa management staff niya, ari rin sa engineering, kagiban pagid nga departamento sa Seneco, nga ari din nagpadulong. Pero i-plastar ko lang nakaroon Action Rex. Balituan ni ang ginapungkuan yang iya sang Noneco kag Seneco? Correct. Dili kay acting general manager man lang di siya mo. Dito yung regular manager to siya, general manager sang Noneco. Ngaway na di butang sa Seneco? Nga permanente? Iya na abisang kuan, hindi kay may pending pagaling nga way pa ito ma-resolve pa. Ang kay General Lagarde, bla? May mga legal remedy pa ito siya galing nga pwedeng himuon. That is why hindi makahimo sa final decision ang ERC mismo kung sinong butang dari kag NEA, Action Rex. Amo na nga pending sa mga legal options kag legal remedy ni GM Lagarde sadto, hindi makahimo desisyon nga magbutang diri sa permanente na nga GM. Amo na galing issue da nga gitasta kang klaro. Letter ni Dan, 45 years old pa lang siya galing, no? Pero ka huben pa. Pila? 45. 45. Sino galing chief of police ang Pondevilla sa Silay, no? At magulang yun na. Magulang yun na? Magulang yun na. Rolly, si Rolly. Pero attorney ni Saya. Attorney Dan. Oo. Si attorney Dan ni attorney ni siya. Dagi man siya galit di assistant ni Samura. Dito sa Bacolod? Oo, gintastar yung mga background siguna. Tapos, city legal officer man siya siguna sa Silay. Sa tiyempo ni Mayor Lizares.
legal consultant sa Bilog na district sa una, third district sa una. No, damo siya sa next na maging pangalagaran ng mga LGUs actually. Dahil cluster ko rin nagkaroon. Pero doon kita na yun kay sa Bacolod City Hall ongoing man subong ang input sa konpag meeting sa miyembro sa COVID Council dari sa Bacolod nga isa sa nila mga gindiscuss. Dari na sa paghimo sa profiling kag subong man kung paano nga masiguro wala kang maplastar kung sino ang mga target sa vaccination program sa mga pumuluyo sa tagsa ka mga barangay. Kaya ini nga inputs karon halin sa City Health Office, sa EOC, sa iban pagin nga mga gin-invite diri sang alkalde. Amo ning gamiton ang Sunrex sa natala na ipagwa nga memorandum circular o kon memorandum order or executive order, I mean sa alkalde, nga ipadala sa tanan nga mga barangay officials diri sa Bacolod nga may dako nga papel nga amo may dako nga papel para sa pag-identify sa mga beneficiaryo sining vaccine nga plano Baclon sa city. Kay para ang tinutuyo sini sa interview naton kay Vice Mayor Elsie Familiaran nga maplasta na nga naan kung mala sino pila ka bilog ang makunahan sining vaccine nga plano Baclon sa city. Kaya ang Sunrex sa uli, kung hindi ni maplastat, pag-abot ni karon kang ang tao, karon hindi man magpa-injection, resulta ni kanugon sa vaccine na ginbakalta. Amo na ang palayag diri ni Vice Mayor Elsie Familiaran. And because of this, ginalauman niya, na within this day, after basi, karon after sa nila sining virtual conference, basi maplastada ni Sunrex ang executive order niya para sa mga barangay officials. Kaamo naman nagkaroon ng gamiton bilang frontliner, paagis talatapan ni Atty. Jose Vito Bayatan na maghimo sa nagakaigo na papel kag trabaho para naman sa pagtumod sa mga beneficiaryo sa vaccine. Yaring confirmation ni Vice Mayor Elsie Familiaran. Next few days, siguro magkuha na ni ang Mayor Memorandum address sa aton barangay officials na mga inventory na siyang tanan nga gusto magpa-vaccinate. Iway pa magkuha. Kaya may COVAX Council kita ma-come up so gather supong sa mga data impact na sharing na. So may proposal na si Kwan, Doc Edwin Miraflor, subject for amendments and approval siyang EOC, COVAX Council, and the Mayor. Karon sa Production X, most probably may ara na inaasang pilag ng mga development nga mong bangin basihan sa pagbalay kag pagwa sa alkalde sa iya sini nga executive order. May update man karon na sa kanamon sa arrival sa may Elisais sa dadapan ni Councilor Cindy Roas, amo man sa dadapan ni Councilor Renisito Lovero. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kaya Alex Montesa, silingya palagas kulang sa kanginan, pamilya pasyulan sang Kalong-Kalong Airport. Pamati man sa sining mga inoras. No? Kaya Inday Blasa, may lang pagpamati kay Jonas Trinidad Halover. Dara sa Oslob, Cebu, monitor man sila. Tamyaw lang Trinidad family sa Halover sa Sipalay City. Ayos kay Cecil Kasama, may lang pagpamati si Cecil Kasama, no? Ayos, sige. Life Extension Vitamin D3 anay, Actional
Balita ni Aksyon Alvin Graba sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa live-in partner ni Jomar Pahamutang nga ginlutang plato patay na kaligad nga New Year sa Barangay 2. Hindi na interesado pa nga magpasaka sang kaso. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex na paslawan ang mga kapulisan sa police station number 2 matapos nga nagpabutyag ang live-in partner ni Jomar Pahamutang nga hindi na interesado nga magpasaka pa sa kaso batok diri sa duha ka motor riding suspect responsable sa pagpatay sa iyang live-in partner tinalikdan nga January 2 mga around 2:30 sang kaagahon sa Purok Sigay Barangay 2 diri sa siyudad sang Bacolod. So diri kay Police Captain Leo Estupa sa pihak nga klaro na o kung klaro na ang kuntani ang kaso kay may identity na ang isa sa duha ka mga suspect nga nagpatay sa biktima. Dito naman nagpakita nga wala o kung hindi interesado abi nga iya sininga live-in partner kay ang rason suno sa aligasyon nga base balikan ang ining live-in partner action. So wali may kahadlok na sila? May kahadlok na sila. And rason diri suno diri kay Estupa nga ti way man siya mahimo kundi irespeto ang desisyon sa tagreklamo, although sa karon suno sa iya nga mas pagkamaayo ginabisuhan niya na lang kay kung hindi interesado ti mag-file na lang abi sang affidavit of non-interest para kahit papano nga suno sa iya sa pihak sini nga halos kuntani klaro na masulbar na ang kaso pagkapatay diri sa iya sining live-in partner. Dito naman nagpakita sang wala interest. Pero ang ginimo diri action na Rex suno diri kay Estupa nga ang ila sining pagkahimuon nga igabutang na lamang sa case folder ang pangalan sang kapangalan kag laragway sang isa sa mga suspect kag para magamit ini action Rex sa ila sining for future reference plus magamit man sang iban nga mga backup stations diri sa siyudad sa Bacolod nga magapakita ang ilaragway sang sining suspect isa sa mga motor riding suspect. Pero ano ginang pinakamotibo siniya? Motibo diri action na Rex nga illegal nga droga ang isa sa ginalantaw sa mga kapulisan kay drug surrender gali ni ang biktima kagaliwat nga nag-engagement action na Rex sa illegal nga droga. So ay isa sa nakitaan sa mga kapulisan amo ni ang illegal nga droga plus ang isa sa mga suspect identified man nga involved sa illegal man nga droga action na Rex. Ari ang pahayag ni Police Captain Leo Estupa. Atong shooting incident tubla dito sa may barangay 2 Purok Sigay. Consider naman naton nga case cleared kay may na-identify naman na suspect sa person of interest kag nag-turn out to be suspect na. Kag ang sa family action Alvin yan namon kay nag-execute sila affidavit ng non-interest. Nag-file sila sa affidavit of non-interest. Nanubot sing ganun, sir? Hindi sila mag-file sang case. Tungod man na kulbaan sila siguro at sa Alvin. Tanan na effort in obraman sa ato na pulis. Kaya damo pagkata mga gininitiate na ikang para ma-file ang case kaya na identified na naton. Amo na ang mga kabudlayan man naton sa pag-investigar man. Although na kita man sa mga identification, napakita din siya ang description, sa ato ng investigator, pero kung ano man din, yung respect natin kung ano man yung dila decision actual, at least ginubras ang police natin ang sarangan nila para masulbara mo ng krimen. Anugon kayo, sir, ang effort sa ginhimo sa mga kapulisan sa station number 2 to identify ining riding suspect? May isa rin na-identify kung isa unidentified niya siya. Kaya ginanamala namon baka mayong requesta namon to sang verification sa firearms yang kisipin basit ma-identify or ma-locate sa gidnaton ang kumayari yung siya license or ipanagiyan sa armas. Pwede natin yung other investigation to bid nga
ano namon ang mga masiyo na recover to pag police di ma-compare possible nga basi isa man sa mga suspect nga patabo dira nga pag pero hydra. Anong motive yun na kitan sa karon sir? Ano ang motive ang personal grudge kag nagkangkanan man sa illegal drugs. Ang napatay as a background nakading na siya sa drug surrender yun man siya sa police station 2 kag ang suspect na to nangyari man yung names sa atong station. Action, Rex, for the meantime, gintago lang nila na kag wala na ginhatag sa aton ang pangalan sa suspect. Ginarespeto naman. Okay, hindi naman na desididong pamilya nga mag-file sang kaso. Rex, action, Rex, hindi na disinido. Nugon lang gani. Isiling ko gani daw, kantahan ko sila kagina mo. Nga? Kanta ba lang nga kanugon lang? Gani? Ay, kanugon lang. Kaya ang effort ba na sa mga kapulisan, especially ni Police Corporal Jackie Vargas. Tingnan kay diretso man na sang pamilya. Basta importante, ginimo lang sang kapulisan ang ila sinin na tungdan lang limuon man. Aksyon na Rex, muna ang payag man ni Kernel ni Captain Stupa nga naimo man nila ang ila sining obligasyon ni just so happen nga wala na nagpakita sang interest ang tagreklamo. Balita report, nagikan sa Bacolod City Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:56 ang aton oras. May lang pag-monitor kay Hazel Naipal, no? Hazel Naipal. Pamilya di Mall, Sangkando ni Kaglapian Family. Mayo lang pag-monitor, no? Yari ng pinakabago kag pinakepektibo nga herbal Nasa tamang serbisyo. Katuantang balita gikan sa ato sining mga out of town reporters. Sunahon tanang balita ni Aksyon Roger Gotib gikan sa syudad sang Cadiz kag syudad sang Sagay, no? Ini may kangtanan sa sining 37 anyos nga lalaki blahong nga gindakop sang kapulisan. Ginserbihan sang warrant of arrest bangod sa kaso nga attempted homicide. Yari ang kaudan sa report, balita ni Aksyon Roger Gotib gikan sa Northern Negros. Aksyon Roger. Action Rex, isa naman ka water person ang ginserbihan sang warrant of arrest sa mga katapos ang kapulisan nga isa gindako pagiman sa iya sininga kaso ginatubang attempted homicide. Ang gindako pangalas 10 pasado takna sa aga kahapon Enero 13 ni si Joseph Luis Cañete Ihako 37 anyos sa edad kag residente mismo sa Villa Miramar barangay Daga syudad sa Cadiz sa diin ang operation sa kapulisan sa inalom sa pag-supervise si Police Major Rocky Diciar kag sa warrant of subpoena section dira mismo sa among lugar.
ang nagbitaw nga persona ang may ara nga pending mandamiento de arresto, may criminal case number 7174. Ining attempted homicide sila sining na ginisyo sa MPCC sa siyudad sa Cadiz kag intermahan ni Honorable Judge Rolando Ramirez. Nakapitsa pa ini sang Hulyo 10 tuig 2007. Madugay-dugay na ang ini nga kaso. Ang ginpanugot sa korte, hindi siya makapiyansa. Amo ang 2,000 ka pesos kinamang. Gani kahapon mismo sa hapon, nag-process ini nga makapiyansa kag layman nga na-absuelto kung nakaangkon sa temporaryo nga kailwayan matapos nagpusong deal sa bayin sa korte. Report ikan sa sulat sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, aksyon na Roger Goti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang balita ni Aksyon Roger sa iluanta si Aksyon Percival Villamor. Ini 28 anyos nga lalaki ho nga may kaso rape ginserbihan man sang warrant of arrest sang kapulisan sang siyudad sang Bago. Sa detalye pod kay Aksyon Percival Villamor, Aksyon Pers. Yes, Action Rex, ang Bago City Police Station nagkandak sang operation against sa wanted person kahapon nga adlaw. Ito sa may barangay Pacol, Bago City, kagang operation ginapamunuan ini ni Police Major John Joel Batos-Batosan upod ang alert team kagang sa Buena Section Division nga ginapangunaan naman ni Police Staff Master Sergeant Glenn Burauro kag nag-serve sang warrant of arrest sa isa ka persona nga ginkilala dire sa kay Pablito Amador Jr. Icarinyo, 28 anyos, soltero, kag ini siya pumuloyo sa nga Purok Kamatis, barangay Pacol, Bago City. Kag ang warrant of arrest ginserve sa aton kapulisan sa among nga suspect, may criminal case number 4889 sa kaso nga paghimulos o kon sexual abuse action Rex. No, kag ang warrant of arrest ginpanaog kag ginpirmahan ni Honorable Francis Biguanson, presiding judge sa RTC Branch 62, Bago City. Kag ang warrant of arrest may pitsa sadtong January 5, 2021 kag may bill recommended din ang korte nga 120,000 ka pesos para naman sa iya temporaryo nga kahilwayan karon. Ang suspect nagapangatubang sang kaso nga ginpanaog batok sa iya. Report lagi kan dire sa compound sang Bago City PNP ang inyo ka-aksyon, ang Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa siyudad sang La Carlota kag Bago City, no? Ang pinaka-latest partitubla sa isa ka pasyente tong gindala halin sa United Kingdom nga ara subong sa isa ka ospital sa Quezon City. Ang mga passengers on board sa nangin kaupod sini sa eroplano nga mga Filipino ang ginaabisuhan subong sang Department of Health, pero daway gid sang nagtamod sa pagwa nga palayag sang DOH nga kung mahimo makapatigayon man sila sang pag-observe sa anuman sining patakaran, no? Kay ti madumduman ang 29 anyos ng isa ka lalaki nga pasyente yara na napaidalom sa isolation facility sa Quezon City. Kagang iya sining nga mga pila ka mga close contact ang nakilala naman according kay DOH spokesperson Undersecretary Maria Rosario Vergere, no? May pila ka mga bagay kag talulupang doon ng pila ka mga passengers ang nag-reject sa panawagan sang sining departamento sa ikayong lawas, no? Nakipag-coordinate na sila sa local governments parang makadtuan ang mga addresses sang sining mga nakaupod sang sining positive sa COVID-19 variant mga kaaksyon, no?
ang Department of Health kag Philippine Genome Center ang nag-confirm mga kaaksyon kahapon mismo ang deteksyon sang B117 SARS-CoV-2 variant o kung UK variant pala sa pungsod matapos ang samples gikan sa Filipino nga nag-abot gikan sa United Arab Emirates. Nakaligad nga June 7 kag nangin positibo ini. Suno naman sa kay Health Secretary Francisco Duque III ngang 29 anyos nga lalaki nga resident sang Kamuning, Quezon City ang nagbiya sa Dubai for a business purpose last December 27 kag nagbalik ini last January 7 diri sa pungsod via Emirates flights number AK332 mga kaaksyon kag gilayon ini siya nga ginswab sa hotel matapos nga nagabot diri sa pungsod. Kaya muna karon ang ginakabalakan nila sini kung paano matigayon nga bisan paano maupangan ining pagdamo sang COVID-19 variant nga ini mga kaaksyon. Te kung hindi magpasilabot ning mga residente amo gining ginaproblema sang Department of Health kung paano nila iatipanon ining mga balatian nga ini kung hindi mag-coordinate sa ila ang mga nakaupod sang 29 anyos. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 6 ng aton oras daligid lang kay matagtapila ka mga commercials balikan ko lang kamo sa diligid lamang marugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsang anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, kagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito,
Isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, dari sa aton sining pangalagad, kita-kits kita buwas mga ka-aksyon dari sa Aksyon BBB. Kami nagpasalamat sa inyo sining pagpakigupod, nagagda na kita sa masunod nga programa, ang This Is My Life. Igasunod sa dirigi lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sining ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. That's the way. Manila Broadcasting Company. Sa balita.